Endoscopy kag colonoscopy. Ini ang mga test nga nagagamit sang flexible nga mga tube nga may camera para lantawon ang sulod sang aton nga digestive tract o kung ginasudlan sa pagkaon kag ang ginagwaan sang aton nga higko. Ang endoscopy naga-check sa upper part pareho sang tutunlan kag aton nga tiyan. Ang colonoscopy para naman sa lower part ang tinai kag rectum. Ang pirmi nga pamangkot sang tanan nga first time mag-undergo sa sini nga mga proseso, sakit ayhan? Hindi man na sila makabatsag kay ginasedate na sila. Sedated si pasyente. Yes. May dextrose na kag dira ginapaagi ang bulong nga matulugan sila. Dali man lang ng pagtulog nila, dali man ang pagbugtaw nila. By the time na matapos ang eksaminasyon, bugtaw na sila. So sedated na sila. So wala sila batsagon na masakit. How long usually in process do? Mga siya week. Examination, dali lang. Ang upper endoscopy will take 10 minutes. Ang lower or ang colonoscopy will take mga 15-20 minutes or even less. Depende man galing na iya sa ang colonoscopy, dugay-dugay lang na siya kung ang aton nga tinay damo tiko-tiko. No? Nga kinanglan, i-maneuver sang endoscopist nga masulod niya ang instrumento hasta gito sa babaw, hasta gito sa puno sang large intestines kag ginasudlan pag ginanamon ang punta sang small intestines para makumpleto gid ang eksaminasyon. Sino bala mga ginapaidalom sa sini nga proseso? May ginatawag nga alarm symptoms, parehas na lang sang gulpi nga pagniwang, may dugo nga upod ang pagwa sang higko sa lawas kag kun masakit magtulon. Pagniwang nga unintended, lang wala ka gajita, mayo kaon mo kung ganiwang ka. It needs examination or investigation like endoscopy or colonoscopy. Kung nagapamuson kita nga may dugo or nagaitom ang aton higko nga daw dinuguan, no? Kung magsakit magtulon o kung magtulon ka na daw nagabarang hindi magdiretso sa tiyan, amon ang mga alarm symptoms kay sayuro na nga siguro ang esophagus naton base may bara na let's say may tumor nga nagbara, tiyan mo na abudlay magtulon o daw hindi magdiretso ang pagkaon sa pagkanto sa stomach. So kung may anemia kita, kung nagalapsi ang pasyente, or kung pagpakwa nila bi routine blood test ng iya CBC daw anemic, nubo ang hemoglobin, nubo ang hematocrit, then kinanglan man na naton investigahan kung nga nag-anemic sila. Kay kisa may mga kondisyon sa sulod sa aton tinay kag tiyan nga may maka-cause minor bleeding nga hindi ta makita sa higko. So kay gali naga-bleed sila, muna naga-anemia sila. Kung may bukol sa tiyan, may mga instances man nga kinahanglan i-endoscopy o kung i-colonoscopy kag pwede man nga duhagit. Ginapaidalom naman sa endoscopy ang mga pasyente nga may simptomas ng ulcer. Kung sige-sige nga nagahapdi ang tiyan, nagasulab, nagahilab, ginapaidalom. Well, kisa ginatagaan lang na anay bulong, let's say 12 weeks nga bulong, pero kung magdugay na nga wala gapon ga responde sa bulong, then kinanglan ka na mag-upper endoscopy to see kung may ulcer kada or kung may tumor man sa sulod sa stomach or non-healing ulcer, no? Amo na isa man na indication for upper GI endoscopy. Importante ang ini nga proseso kay pinaagi sini makita sang doktor ang sulod sang aton nga tutunlan, tiyan man o kun tinae. Kun bala may bukol o kun naga-bleeding, kag diri na siya magabase sang iya nga findings kung ano ang ginabatsag sang isa ka pasyente para gilayon nga mabulong o kun maoperahan. Antes ang pasyente ipaidalom sa sini nga mga proseso, ginapa-laboratory sa anay kag para sa may mga edad na ginapangayuan sang clearance gikan sa cardiologist. Sa Riverside Medical Center, ginapatigayon ang endoscopy kag colonoscopy. Pero, antes ini, kinanglan anay magkonsulta sa doktor para may request mismo halin kay doc kung ano nga parte sang imo nga lawas ang kinahanglan malantaw.
kung may pamangkot ka about sa endoscopy, kadto ka anay sa gastro nga doktor. Kaya ang doktor mo na siya mahatag kung ano ang dapat sa imo. I-EGD ka or i-colonoscopy ka. Once may ara na, Kung may ara na siya, may inquire sa endoscopy, may number man kami sa endoscopy nga phone, official phone. Dito siya maka-inquire about sa among mga packages. Like endoscopy, colonoscopy, kag flexible sigmoidoscopy. kung may ara na siya, on that day mismo, pwede na makatuko dala ko ng iyan ito na request. Oo, okay. I-undergo na ko na so automatic. Hindi siya ma-undergo. Kaya may mga preparation pa na ang doktor. May instruction pa si doktor. May, kumbaga may carried orders na sila. Nga instruction na may kung sa gabi, paimnon ka, may bulong na siya hinatag ang mga gastro doctor para sa instruction. Like kolo, may ginaprepare man na may ginaprepare na sila nila painom para magbuwa datanan ang higko para klaro kung mag-scope na ang doktor. Kung sa endoscopy naman, wala na sila ginapaka-unplug midnight, may other pag-instructions sila. Kag sa Riverside, may mga packages nga available nga covered sa mga government agencies parehas na lamang sa PhilHealth. Usually, ini nga mga colonoscopy is covered by PhilHealth. Yes, mostly covered by PhilHealth ang aton yung mga packages diri sa Riverside sa aton endoscopy unit. May lain-lain klase nga packages or May ara kita packages parehas ang endoscopy plain. May ara pagid kita endoscopy with H pylori. Kag with anesthesia, may mga packages man kita. So may ara sila ni doctor partners nga mga anesthesiologist nga nakasulod man sa ina nga mga packages. Agud hindi mahal ang aton nga bilis ang aton nga packages sa pumuloyo diri sa Negros. Bino po na akong kailangan isi-date dala na sa package at isi-date sa imo. Yes, sir. All in na ina ang presyo sa aton nga mga packages. Sunod kay Doc, wala sang dapat kakulbaan ang mga pasyente nga ipaidalom sa sining proseso. Closely monitored ang mga pasyente kag pinaagi sa endoscopy o colonoscopy, may baluan na ang kaimtangan sa sulod sang aton nga tutunlan, tiyan kag tinae, antes pa man ini maglala. May ara sang laboratory test na available 24 hours a day, 7 days a week kag may package for as low as 1,600 pesos. May ara man sang whole abdomen ultrasound na 2,600 pesos lang. For more inquiries sa sining nga mga services, magtawag lang sa number sa inyong screen.